Oh, amo ni siya kalamig sa tubig, sir. Ay, oh, cold. Oh, cool. Ice water ah. Sige na po kasi tugnaw. Tugnaw. So, ang running time ko is 8 minutes. Muna na ang kalawigod nga makaya ko sa dalong tubig. Grabe ka tugnaw. As in, tugnaw. Ghindi ka tama. Sa katugnaw sa tubig sa Silinga Resort, ginahimo sa mga manugbaligya nga ref ang tubig. Amo sinaan nagakatabo diri. Kung matimingan mo, gakatabunan pa sang fog ang lugar. Pero pinakamanami, kayang entrance fee, dala na swimming, 20 pesos lang. Lakata, dahil unta ka mo diri. Mga 2 ka oras nga drive halin sa Bacolod City, malabot ang Canlaon City. Parte na sa Negros Oriental pero katupad lang sa Banwa sa Castellana. Sa ibabaw sa city proper, sa may tiilan sa bulkan, Canlaon, makita ang ini nga resort. Kung nagasalakyan ka, motorsiklo o kung bike, wala ka na sa problemahon sa dalan. Kay man, sementado na hasta sa ibabaw. May parking space. Mabayad anay sa 20 pesos nga entrance fee. Dala na dila swimming, plus parking fee man nga 20 pesos. May pilala ka mga reminders sa mga bisita antes manaog. And then, bawal ito manigarilyo kag mag-vape kaya wala ta smoking area. Okay. City ordinance siya, so may penalty nga 500 pesos. Sa may gusto mag-swimming, shower lang daan natin sa Makati sa pool. Okay. Mag-picture-picture ka mo sa pool area, di na pwede lang ang chinelas, ang sapatos. Entrance yung alagyan, itong daan, nakahagdanan, 136 steps. 36 steps. 136 steps. 136? Yes. Tapos, exit, ang bago madalan. Ramp, may ramp naman ta. Okay. Para maano kang... Hindi ko na nakapuon na ka? Hindi, sure. May 136 steps papanaog. Walang ka-effort kay papanaog mong siyempre. May separate kag mas mahapos man nga alagyan pa sa balik. Sabado, 11:00 sang aga, ini ang amo na abdan. Naga-fog sa area. Ini ginatawag nila nga Inland Resort sa Canlaon City. Pwede ma-check sa Google Maps for exact location. Matugnaw ang klima bangod yara lang sa tiilan sa bulkan Canlaon, pero bangod sang fog, hindi makita ang bulkan. Ginapanag-iyahan ini sang local government unit ang resort, may mga employees nga naga-maintain diri. May duha ka mga spring o kuntuburan. Ang isa, water source sa mga talamnan sa Canlaon City. Gikan pa kuno sa sulod sang bulkan ang tubig, gani matugnaw. Sunod sa team leader sa mga nagabantay sa resort nga si Vicky Villamonte, diri naging popular ang resort bangod sang matugnaw nga tubig.
May mga bisita nga halin sa Northern kag Southern Negros, pati nagikan pa sa iban nga mga probinsya para matestingan lang ang mag-relax kag magpabugnaw diri. Ang tanan nga resort diri sa Negros Oriental kag Occidental, amo lang ni ang pinakabarato. Ang entrance. Siya na pinakabarato, siya pinakatugnaw. Ang siya po na pinakatugnaw. Hata samantala nga yang entrance 20 pesos lang. Oo. Magamit maligo ka o pwede na. Sa mga tao, wala galawig, ligo ay, hindi makapalawig. O hindi ka palawig kay pagti kalamig. Ang inigani nga grupo sa mga teachers, mga taga-barangay Aluyan sa Cadiz City, nga nagbiyahe papakadto diri para magbanding, kag i-experience man ang katugnaw sang lugar. Sa katugnaw sa tubig diri, ginapakold sa mga manugbaligya ang ilang soft drinks kag beer. Wala man abi sa kuryente gani, diri ginatusmaw ang ilimnon para mag-cold. Oh, kapon mo. Ay, oo. Kalamig. Hindi kinabutang. Ginabutang nila. Amo na nakinin yung ref? Mo na siya. Mo na siya diha baligya sa. Baligyan na dira. Ah, Wala na kamuga ref? wala. Dira na kamuga pa call? Wala kay may kuryente diri sir. Wala na di kurente. So dito na kamuga pa call? Ah. Di okay man naka-call dyan, no? Okay mas kog. Okay man ang mga customer? Okay ra pod. So yun ra po sila. Kung ano ka bugnaw ang tubig, amo po na siya ka bugnaw ang soft drinks. Testingan taabi kung cold gid man ang unod. Ay, cool. Kung ano ka cold ang tubig, amo man ka cold ang beer. Tubig gano'n diya. Cold gid man na. Hindi na kinanglan mag-ice. Ang isa naman katuburan, amo ang ginahalinan sa tubig nga nagakadto sa swimming pool. May 3 ka mga levels ang pool. May 2 feet para sa kabataan. May 4 feet para sa mga daw kabataan ng height. Pati kag, may 6 feet. Ang tubig diri, wala sang chlorine. Kag agaw atensyon ang higante nga mga bato nga nangin parte na sa swimming pool. Wala iniging kuha ang naghatag sang kalingawan sa mga naga-swimming. Overflowing lang ang tubig, mabugnaw kag hindi hapdi sa mata gani ma-enjoy mo. Pero syempre, dapat masarangan mo ang katugnaw sang tubig. Ang iyang katugdawon doon natunaw nga ay sa baso wala. Ang ay sa baso wala mas shot. Natunaw ang ay sa muna katugnaw. Pero gwapo dula siya yung mga kakapoy sa awas. Once makatusmaw ka na sa tubig, maumpawan sa kakapoy ang imong alawas. Maka-relax ka na. So ang running time ko is 8 minutes. Muna na ang kalawigod nga kaya ko sa dalong tubig. Grabe ka tugnaw. As in tugnaw, gid ka tama. Kag ang pinakamanami sa tanan, ma-enjoy mo pa ang katahom sang nature.
waterfalls man, mapa rice terraces kag subong spring resort miari diri tanan sa Canlaon City sa Negros Oriental. Ang iban yung mga turista gikan pa sa iban yung mga probinsya nagakadto diri para i-enjoy ini tanan bangod maapos na pagbiyahe pa Canlaon City. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniang Tripping ni Roming.